umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa mga ngalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita, pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radyo! Aksyon Rex Canto, kinikilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, palakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Mayong Udto, Pilipinas! Aksyon, balita, banat bulig magapalayag na sa sining adlaw sang Miyerkules. Yari kita sa ika-21 na nga petsa sa bulan sang Setyembre tuig 2022 mga kaaksyon. No? Kamustang mga kaaksyon ta sa sining udto kabayon ta nga nagka-chibug na ang halos kalabanan nga mga kaaksyon ta nga naga-monitor na diri sa inyo sining palatuntunan. Welcome diri sa inyo sining programa ang Aksyon BBB karon dugay-dugay lambadahon ta ang mga balita gikan sa aton sining mga aksyon unit reporters, ang mga balita nasyonal gikan sa news center sa Aksyon Radyo Bacolod plus ang aton sining mga local and national issues dalon taman pag may time diri sa inyo sining palatuntunan. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Kamusta mga kaaksyon ta sa sininga udto sa probinsya sang Negros Occidental, sa mga kapurukan gali kag kabaranggayan diri sa syudad sang Bacolod kag sa Oriental side man ganaga pamati sa aton sininga programa. Welcome diri sa inyo sininga palatuntunan. Kalakip man ang aton sininga mga kaaksyon dira sa probinsya sang Guimaras, sa syudad kag probinsya sang Iloilo, sa Capiz, sa Clan Antique kag tubtub sa malabutan sa aton sininga pag broadcast mga kaaksyon. Kamusta? Sige, lambadahon ta dugay-dugay ang mga balita gikan sa aton sininga mga aksyon reporters. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Sa kinanda na ko ang inyo sini kaaksyon sa kahanginan aksyon Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining udto diri sa aton sining pangalagad mga kaaksyon amon sa kanginan karon dugay-dugay aton hibalawon ang balita gikan sa Kapitolyo. We have aksyon Artay Hupon. Ini may kang tanan sa stability sa presyo sang refined sugar ginapaabot na gidman suno kay Congressman Dino Yulo sang 5th District sang probinsya.
Sa balita naman sa Bacolod City Government Center, gabalita ni Aksyon Dale Salazar, ini may kang tanan sa Bacolod may yara sang 330,621 ka mga botante. Iski voters masubra sa 100,000 mga kaaksyon. Sa balita naman sa Bacolod City Police Office, sigabalita ni Aksyon Eric Magbanwa karon dugay-dugay. Bacolod City Police Office mag-concentrate sa pagpanakop sang bukis durante wala sang solusyon nga nahambalan sa operation sang STL sa tunga sang syudad kag sang PCSO. Sa balita naman sa Nukpo kay Aksyon John Diaz, ini may kang tanan sa hepesang sila isini PNP pasidunggan sang Civil Service Commission. Kag talisay PNP ho ginatagan isa ka bulan para makumpleto ng investigasyon sa kamatayon sang isa ka ginaligar bugaw. Kag sa patrol balita ni Aksyon Alvin Graba karon dugay-dugay pila ka mga miyembro sang progresibong grupo nagtipon sa St. Joseph de Worker Paris IFI diri sa Dalan Burgoso para paglunsar sang kisahan ng mga pamilya at kaibigan ng mga bilanggo political o kon kapatid Negros Occidental kadungan sa pagdumdum sang ika-50 anyos nga martial law. Karon dugay-dugay ato ni baloon dirang balita ni Aksyon Alvin Graba kay nagapadayon pa sining mga tinion, no? Kag sa syudad naman sang Escalante, yari ang balita ni Aksyon Roger Gotib Escalante PNP ginahulat na lamang ang pamilya sang negosyante nga babaye nga ginlutang patay agud nga mapasaka ang kasong murder. Sa balita naman kay Aksyon Nelson Patino sa area sa San Carlos, suspect sa masobra isa kagatos kalibong balorho sang droga gininquest na karon nga adlaw sa syudad sa San Carlos. Sa balita naman kay Aksyon Vidya Pasible sa banwa sang Binalbagan, ginpili sang Provincial Environment and Management Office o Conpenro agud nga manginvinyo para patigayunon nga International Coastal Cleanup Drive sa maabot nga Setyembre 23 o kon sa Biyernes. Sa balita nasyonal mga kaaksyon, 625 milyones pesos nga balor sang droga na recover sa unang bear months. Sa bulan sang September ni, climate change kag food security pila lang sa mga gintalakay sang presidente sa UN Assembly. President Bongbong Marcos may ginakonsiderar na nga masunod nga executive secretary. Department of Budget and Management ginatudlo ang DepEdo sa zero budget sang speed. Kag Senator Tolfo luyag nga mas dako nga budget para sa DICT para sa cybersecurity. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, huli. Mga detalye sa ato sirgin pang headlines, mabatian dugay-dugay, no? Mahinang kalaban karon lang dugay-dugay mga kaaksyon, no? I-like lang anay kag i-share ang ato siring Facebook page. Pagtapos nyo like kag share, dala na ninyo mensahe. Basta jutay lang para makomodar tatanan mga kaaksyon namon sa kanginan. Ayos? O sige i-like lang kag i-share. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo.
Baligid lang mga kaksyon na standbyan ay manumbalik kita pagkatapos lamang sini. Magbalik ang aksyon balita banat bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ayos, sige manamyaw tanay sa mga kaksyon tang raga pamate sa sining udto mga kaksyon. No? May lang pag pamate sa mga kaksyon tang kaya na sinuro kag iban pa. No? Naligi lang kay Jinky Sayon Dorimon, no? May lang pag pamatin day Jinky. Leo Talaban from Tala Castellana. Salamat gid Leo Talaban. Emily Morden, no? Emily Morden kay Rasta Bawiga, no? Jima Tagwan, Martina Liling, Homalumina, Baby Gregorio Yolo, Joart Manandagitons, Nini Jane Cabato, Roslyn Hersalina Insyo ne, correct ne? Inseyo. Roslyn Hersalina Insiyo, Terros Pasya Plahero, Ann Vigno, no? May lang pagpamati kay Ann Vigno, kay SP Baho, Clover Aguere, Rochelle Evangelista, Idmar Kilitar, Lani Vilyoga, no? Lani J. Vilyoga. Ayos, salamat gid Lani J. Vilyoga, no? And Meya Salmorin, Cesar Paunal, salamat gid Meya. And kalakip man sa ato sining mga kaksyon pagida. Idmar Kilitar, ara naman, no? Sakay Leo Talaban. Thank you, gid sir. Thank you, gid. Kyle Alapaap, mga ilang pagpamati. Great lang gali si Swak kag si Wa. Ay, pwede si Kyle Alapaap, no? Kag John Claire De Lieva, no? Salamat gid sa panyaga, John Claire De Lieva, no? Ayos, Jima Taguan, thank you gid. Si Jane Ignacio, ga monitor kami din ni Lula Tresing Anuran sa Valladolid, sa Soberano Compound. Okay, sige. Thank you gid Jane Ignacio. Kay Lani J. Vilyoga from La Castellana, salamat gid Lani, no? Okay, great lang mga pumuluyo kang sang barangay Manghanoy, no? Kag team aspirants, bo pertia, Sir Leo Talabana, salamat gid. Sanay Boy Arnaldo Paladar, salamat gid. Thank you gid Sanay Boy, no? Ga-monitor siya subong botar sa guros pwesto yan, no? Sa Central Market. Ayos, sige, dali gid lang mga kaksona. Standby, manumbalik kita sa dili gid lamang madugay. This is my life. This is my life. Ang tagsakatawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsakatawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19.
Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Castillo, si Castillo gid man ni ang napatay ni katingala mo sa mga pasunib lang. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Siyang binaluhan ay tiro sa mga katapos ang PDEA kag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Panatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ilang nagapating nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala. Apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog, kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghikupa. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasuwag nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang ilang mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Patok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas patok sa bilang mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usap. Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Aksyon Rex Canto, kinkilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat.
Huling Sa mga balita kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Balik kita diri sa atong sining pangalagad Aksyon Radio Philippine Standard Time las 12:03 ang aton oras 12:03 na mga kaaksyon tigirigma na gidmano ay puwerte. Grabing BCP oho sa sulod sa isa ka semana ang Bacolod City Police Office alone mga kaaksyon mga 2,300,000 ka worth sang shabubla na recover in 1 week time mga kaaksyon nga operasyon. Grabe no? Grabe gid ang drogaya, mga kinmo mga 350 plus ka gramos mga kaaksyon no? Nga nagabili mga 203,000 mga 2,387,000 from September 12 lang tubtob 18, 1 week lang ni nga conduct ini or pagbatigayon sang operation mga kaaksyon iningin pabotyaga ni Colonel Thomas Joseph Marter, ang BCPO Director sang Bacolod City Police Office. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Grabing droga, daw hindi mo maasoy. Ayo, grabe no. Daw hindi mo maintindihan niya kung din gahalalin eh. Pero dire kita anay ho, standby anay Aksyon Alvin Graba, live extension coffee mix anay kita, no? Or ining ginatawag nga LF Coffee Mix. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamibigay kami ng 1 million pesos. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Ito ang tanang balita ni Aksyon Alvin Graba dira sa St. Joseph the Worker Parish sang Independent Filipino or sa IFI nga area sa May Burgos no para sa paglunsar sang kaisahan ng mga pamilya at kaibigan ng mga bilanggo political or kapatid negros kadungan sa pagdumdum sa ika-50 anyos nga martial law. Subong ini nga adlaw mga kaaksyon aton hibaloon be kay Aksyon Alvin Graba sa detalye sa patrol. Aksyon Alvin, kamusta dira sa area? Aksyon na Rex, nag-aamat-amat na sa pagtipon ang pila ka mga miyembro sa bagong alyansang makabayan. Ini mga progressive groups against Bayan Negros. Sa diin, ini siya naghalimpas sa norte, sa sur, kaga of course, diri sa siyudad sa Bacolod, yung gintambungan naman, sang naglalain-lain ng mga miyembro sa progressive group section na Rex. Makitan mo man diri sa ato sining Facebook Live, nga amat-amat sila sa pagtipon, no? Sa sining tinion, kadungan diri sa ika-50 anyos nga pag dumdum komemorar sining martial law. And this time, Aksyon na Rex, iantes ang ining rally protesta matabo sining nga hapon, may gindun sarman sining kapatid in relation sa mga families and friends sa mga political prisoners bala Aksyon na Rex. This time, ari si Sir Noli Rosales. Sir, ang activity today, kaginasang aga, ang launching, abi sining kapatid negro, sir? Yes, no, ang aton subong agang activity na dungan sa
pagsabat so sa National Coordinated Protest ang ika-50 anibersaryo sa Marcialo. So ginunsinganan natin subong aga ang kapatid Negros o ang kaisahan, kapamilya, kaibigan at kamag-anak ng mga bilanggong politikal para kung sa diin kabalo man kita nga diri sa Isla Sang Negros may ara kita 75 political detainee sa nagalinlain nga district jail ang pinakadamo ara da sa Negros Occidental District Jail sa may siyudad sang Bago nga kung sa diin may ara sa 63 ka mga political detainee nga ara dira amo inyang ilang nga mga pamilya nga ari subong para itukod ining kapatid Negros para sa pagsuporta sa ila panginanglanon abogado nga kinanglanon kag suporta nga kinanglanon financial man kag kangods nga mga pagsuporta kag iban pa nga suporta kag panawagan nga hilwayon ang mga political detainee sa idalom sang BBM Marcos Jr. nga kung sa piyak nga natunduma naton sa Administrasyon Duterte damo-damo gid nga mga aktivista damo-damo nga mga leader mangunguma mga abogado kaparian ang gipamatay kag damo man ang gipang papriso isa man ko dira gani nga biktima sa napriso dira sa kadumduman naton 2019 ang crackdown sa Negros na kung sa diin girid ang aton opisina kag gitanuman kita sang mga pato-pato nga mga kaso kag napriso kita dito sa Inodigi isa ka tuig kag 5 ka bulan nya gidismiss man ang aton nya kaso. So ang tinutuyo ini para pagsuporta ay ining kapatid Negros sa aton nya mga political detainee nga matagaan gid sa atensyon kay kabalo kita ang gobyerno wala sang pagtamod sa aton nya mga political detainee kay ginakilala ini nga mga progresibong organisasyon. So kag nakadilig gid ang ilang mga hearing sa piyak nga mga pato-pato man ini nga mga kaso Sir Alvin. Yes. Subong adlaw ate of course pag-commemorar sining ika-50 anyos sang martial law. Ano ang mga aktibidad subong adlaw sir? Yes pag-commemorar sa isa ka-50 nga anibersaryo sang martial law diri sa Isla Sang Negros. So ginadumdum gid nato kay kabalo kita sa panahon sang BBM damo-damo ang pag-revisionism sang kasaysayan damo-damo ang mga fake news nga nagaguluwa ang ambal gani ni BBM o Marcos Jr. mag-move on na lang kamo kaya ang iya kuno papa kung tandaan naton sang ligad nga interview niya mga 5 days ago ang iya kuno yang papa hindi ya diktador ang iya papa kaya ang gimo sang iya talan kuno nga papa may consent sa Kongreso may consent sa Senado. So isa ina ka statement nga wala ginakilala sang bagong administrasyon na Marcos Jr. ang ining diktadorya nga kahitabo sa tong pagdeklara sang September 21, 1972, ang pagdeklara sang batas militar o martial law kung sa diin libo-libo ang ipang torture, libo-libo ang nakalapriso, libo-libo ang nakalamatay, kag libo-libo ang nakaladula, kag wala ina sang nalapot nga hostisya. Kung tandaan gani naton diri sa Isla Sang Negros ang pinaka-dumduman naton sa panahon sang martial law ining Escalante Massacre. Nga kung sa diin may 20 nga nakalamatay nga mga mangunguma, estudyante, mga individual, kag iban pa nga progresibo nga sa sektor sidalom sa Bagong Alyansang Makabayan sa panahon sang Wilgang Bayan para ipanawagan ang dota, sweldo, kag tinamatarong sa malapad niya pumuluyo especially sa syudad sa Escalante. Pero amo ina sa subong wala man gyapon ina matagaan sang matutuod nga hostisya. Sa piyak nagibayaran na sila sang mga compensation pero is not enough ang compensation halin mismo sa gibawi sang gobyerno sa ill-gotten wealth sa mga Marcoses. So ang atong gidya ginapawi dapat gidya may ara manabat sining mga kahimuan sang state forces mismo sa panahon sang martial law. Amo nang malga naton never forget, never again martial law ituloy ang laban. Kay kabalo kita padayon gyapon ang mga harassment, padayon gyapon ang pagpamatay, padayon gyapon ang mga pagpandakop sa mga aktivista nga wala sa matutuod nga hostisya katabo. So amo na dako nga challenge sa BBM administration kung balay i-admit ya nga ang iya amay sa isa ka diktador kay ginambalgan nato hindi siya magpati nga diktador ang iya ang amay. Kaya galing nga pagpamuno subong nakita naton nga wala sa pagkatuan kag wala timon ang aton nya panggobyerno kay tigita mo gani yatag ya lang ya ang pagdesisyon sa kay Attorney Vic Rodriguez bilang isa ka sekretaryo ya. So nag-resign man to gani kay damo-damo na kamalamalahan. So amo man ni ang katabo sa mga pungsod Pilipinas nga dapat i-commemorar gid ang kasigitay anniversary sang martial law para ipakita sa malapad niya pumuluyo nga may ara gid damo abuses ang kakatabo sa panahon sa martial sa piyak nga gusto nila tabunan ang mga pangitabo kay gusto nila hambal nila mag-move on na lang kita. Yes. Karon sa hapon sir, I don't know, I believe mga 1 o'clock mag-aumpisa ang inyo sining protesta. Diin mag-aumpisa sir kagadi na mangin ruta ta. So.
Yes no, magaling kita dire sa Pilipina Iglesia Pilipina Independence Iglesia no. So sa diin dire kita mag-assemble, mag-marcha kita pakadto dito sa may Fountain of Justice, magi kita di sa dire sa may dalan di pakadto sa may katedral no, pakadto libot dito sa may Bakapuan, pakadto sa Fountain of Justice para dito ibakbak ng taga-sektor ang mga ila eksperyensya sa panahon sang Duterte, sa panahon sang Marcos Sr., pagpakadto sa Duterte administration, pagpakadto sining bag-ong Marcos Duterte administration. Ano ang ginalauman ninyo, sir, after 50 years sa sining martial law, the same atong ginamensionar mo kagina nga may 20 ka mga persona ang nagkalamatay sa tiyempo sa Escalante massacre nga biktima man sa sining martial law. Yes, no, nagalaom kita no nga dapat ipang-uli no, ang kinawatan sa mga Marcoses, kag dapat maprogramahan sang sining gobyerno sa Marcos as Junior, paano mabayaran naman ang mga biktima sa mga Marcoses abuses sa panahon sang martial law. Kaya nakita nato no, nautod din na ang pagbayad sa ila sa mga binaagi sa mga abuses. So, gani subong inamat-amat bawi sa mga Marcoses ang ilang mga gipangkuha sang PCGG no, o mga kinawat nila nga gibawi mismo sang gobyerno, nga ginamat-amat naman nila subong pamawi. So, amoy nang isa kulubaan namon yang wala kami gi-expectar nga mahimo sang sining nga Marcos Junior tungod. Dali lang kinautod ka, Action Alvin Graba, nagpamati ka mo live direkta dra sa IFI, no? Sa Dalan Burgos, sining pati kayo nun nga protesta sa siningat daw, no? Angot sa ika-20 ori ka 50 anyos palang martial law, no? Kuya Action Alvin Graba, balikan ta sa Patrol, Action Alvin. Yes, sir, you were saying kagina. Yes, no, muna nato no, wala kita nagalaong mahatagan sa hustisya ang mga na biktima no sa panahon sang martial law. Kaya nakita natin subong ginatabunan ni BBM ang panghitabo sang martial law. Amo na ganaton ang balaton, ginatwist niya ang kasaysayan, ginadubag niya kung ano ang matutod niya itabo sa panahon sang martial law. Kaya ginamat-amat na niya bawi no, kay ara sa puder subong ginamat-amat na niya bawi ang gipanguha mismo sang gobyerno sa panahon ni Cory Aquino, sa panahon sa panahon sang naglalabay ng mga administrasyon no, ang iba nabalik na sa ilang mga kamot. Isa man nato nakita dira no nga ang iya mismo nga Iloy nga convicted sa 7 count of corruption, ara subong iya hilway samtang ang aton mga gulang na mga political detainee nikaantos dito sa prisuhan nya wala sang maayong atipan sang gobyerno mismo pinagi sa BGMP. So isa ni kadako nga challenge nga dapat pamatian niya ang imumunot sa mulapad niya pumuluyo kung balang iya panawagan nga ang pangarap mo, pangarap ko, ang unity nga gusto iya nga matabo. So amo nang pirmi atong ginasulit-sulit nga kung sincero ang ining administrasyon sa iya ginahambal nga unity, so dapat dito niya ang kasalanan sa iya nga amay sa panahon sang martial law nga kung sa diin na naglunsad ang batas militar nga grabe ang mga human rights abuses. And finally na lang, sir, ano ang inyong panawagan karon? Yes, no, nga atong panawagan subong no dapat justisya no sa mga biktima sang mga extrajudicial killing nga sa piyak dili sa panahon ni Duterte sa Duterte administration. Damo-damo nga mga aktivista ang gipamatay, isa dira si Sara Alvarez, si Attorney Pin Ramos, si Councilor Toto Patiga sa Escalante, si Alexander Ceballos dito sa May Murcia, kagagiban pa nga mga nabiktima sa extrajudicial killing. Kag ang bag-o lang no nga nadula no ang organizer sang kadamay negro si Ivy Laret nga kung sa sa subong wala ina makita. So dapat sincero ang gobyerno sina sa pagpangita sa hustisya para makita naton nga ang unity nga ginapanawagan sa sining nga gobyerno ni BBM, kag ang ginapanawagan niya nga ang pangarap mo, pangarap ko. Amo man ang pangarap sang malapad niya pumuluyo nga dapat may kahilwayan ni matutun niya kan, kag dapat hustisya sa tanan niya biktima sang extrajudicial killing. Aksyonar si Sir Noli Rosales, not unless nga may idugang ka pamangkot. Sino pagid ang iban nga mga guest nila dira or speakers nila? Sir, sino pagid ang mangin kaupod ninyo nga mangin guest speaker karon, sir? Yes, ari man diri no ang mag-speaker man karon no ang Human Rights Alliance in Negros, no, si former Congressman Pitt. No, kag iban pa nga mga kagari man diri ang bagong nga elect sang kapatid Negros, no, speaker man siya para ipaabot ba mismo sa siningan sa panahon sang
Yes, no, si kuan naton si siguro ang amo na lang ibutang diri kay ang chairman wala na ang utod ni ano no ang utod ni Harlin Barola nga kun ato man dito sa naditin subong amo man siya ang manawagan mismo si Ann no si Ann si Kaupudan para Basi ipanawagan arada ni dayanda si Kaupudan bla. Ari sa diri action na Rex. Oh, basi kung maka-interview tara kay Pitpico bisan gamay lang mensahe. Yes, actually bago lang nakakat si Sir Pitpico, may gingkatuan importante action Rex, pero si Ann ari diri si Ann Balora, i-check ta si Ann Balora action Rex no. Ako anto man sang mensahe of course. Ano oras na ma-take off sila? Ano oras ka mo pwede ba ma-take off? Yes, alauna kami di matikop sang panaw, alauna imedya kay kasi katagiti pang init. So after nila matamat ako imedya, din sila magi. Pagabot na nagapanyaga man ng iban. So pagabot nila makumpleto na kami, maabot ng mga taga-Bacolod sa iban pang grupo. So mamatamat na kami tikop pagkato dito sa Fountain of Justice. Alin kita diriya sa IFI, Burgos, ading kita maagi. Maagi kita sa may katedral, Bakapuan, direkta na kita sa Fountain of Justice. Kag dira kita makinimural sa ika-50 nga anibersaryo. Kag pagpanukot sa bago nga destination Marcos Jr. Yes. Action na Rex no sir, salamat gid no. And this time action na Rex we have si Ann Balora. If you may remember ang iya sini nga magulang na bilanggo action Rex dito na matapos nga dadakpan I think somewhere sa Central Negros. Siya subong ang chairman sang kapatid no. Hindi pa spokesperson sang kapatid si Ann Balora. Ma'am, kamusta subong anong pinaka medyo panawagan rather no sang sining kapatid Negros in line sining mga biktima sa political prisoner. Sige no, una-una kag primaryo gid nga panawagan sang kapatid Negros amo ang hilwayon ang mga bilanggong politikal bangod nagapati kami kag nagapanindugan nga napriso lang sila bangod sa mga patok-patok nga kaso kag himo-himo man mismo sang estado. So subong no nga nagalala ang sitwasyon diri sa sa bungtod sa pagbalik sang Marcos nga diktadura. Kabalo naman kita kung ano kalala ang natabo nga pagprisuhay sang kimpo ni diktador Marcos Sr. Nagalaom kita no kag gina-expect naton nga grabe man nga dakpanay ang matabo diri sa aton nga isla kag amoy na nagapanindugan ang kapatid Negros nga maging alerto no sa mga posible nga pangdakop pa nga himuon sang Isa na lang ma'am, kamusta anong pinaka-latest update sa kaso sang imo sining magulang si Harlin? Sige no, sa malawig nga binulan nga napriso ang akon nga utod ni si Harlin Balora. Wala pa nakaagi sang hearing, wala pa preliminary nga hearing. Sa gihapon ang akon nga utod. Kay kabalo kita ang taktika man sang judicial system diri sa aton, ilabi na sa mga political detainees naton i-delay ang mga kaso nila para nga ilugmok sila dito sa prisuhan kag hindi maka-engage sa kung ano ang ginapakigbato sa mga masa no sa mga pumuluyo. Pero kabalo kita nga hindi man makahon ng estado mismo ang mga bilanggong politikal sa ilang hilimuon nga pagpakigbato sa ilang mga pinamatarong kay tanawon naton gani kung ano ang natabo sa panay sa lambidso. Yes. Action Rex si Ann Balora, not unless may idugang ka, iklaro ka sa yes, Action Rex. No? So, amo ni, ma'am, thank you gida, si Ann Balora, Action Rex. So, for ang sitwasyon ka di, ang iban ga pahuway, while ang iban diri Action Rex, may panin sila kay naka 10-7. Estimate pila na dang crowd subong? Sa diri sa sunod Action Rex, after nakapahuway, may ari kita diri mga masubra 50 sa simbahan, may ara pagid Action Rex, kag sa Sigwa, may ara na. Kaysa Metro Manila sinambunot na itong rally yaw? Gani man. Diri ga 10-7 pa lang kay from 1 o'clock to 5 o'clock ang ila sining activity sa Fountain of Justice Action Rex. Nalakip na diri ang pag-umpisa o kon pagmarcha sa Dalanon. So maning nga sitwasyon na diri Action Rex sa area sang
St. Joseph, the Worker Parish Action Rex. Ang ining balita ginadulong sa inyo sang Life Extension Vitamin D3. May mataas nga dosage sang vitamin D3 agud mabatuan ining viral respiratory infection. Ang Life Extension Vitamin D3 makapapakod sa aton tagsa ka. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabo, IFI, ini si Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa Actions Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat Aksyon na Alvin Graba, direktadra sa simbahan sa IFI, St. Joseph the Worker Parish sa Dalan, Burgos, sining syudad sang Bacolod, angot sa mga pila ka mga cause-oriented groups ang nagatipo na pagkatapos panyaga, mamarcha na padulong sa Fountain of Justice mga kaaksyon. Ayo, sige, Life Extension Super Fiber anay kita, may koneksyon sa may nga kulo na manubo nga immunity. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. The City Government Center, inimay kang tanan sa pinaka-latest nga record sa Commission on Election, naglabot sa 330,621 ka mga botante. Sa iski voters naman niya, masobra 100,000 mga ka-aksyon. Yaring kaundan sang balita ni Aksyon na Dale Salazar. Aksyon Dale? Action Dale? Action Rex, nakasabit na sa Project of Precinct ang COMELEC Bacolod sa COMELEC Central Office. Angot ini sa preparation sa ila sining opisina, angot man sa barangay kag SK elections kun madayon gid man o kon indi Action Rex, kay pinaka-latest ring record sa opisina ni Bacolod Election Officer Attorney Katrina Trinio Canya, mayara iya sang 330,621 ang total voters di sa mga syudad sa Bacolod, matapos nga na-clear sa Action Rex ang ila sini nga listahan sang mga botante. Ginpahayag na Attorney Canya nga sa sini nga numero Action Rex 100,697 ang mga botante para ini sa sangguniang kabataan o kon SK nga nagaedad diri 15 tub 30 anyos. Kung basihan natin diri ang mga SK voters nga nagaedad 15 to 17 years old, may Action Rex ang 4,103 ka mga botante sa sini nga age bracket. So sunod diri kay Attorney Trinio Canya nga tigid pahayag, nagasunod sila sa gihapon sa calendar of activities sa COMELEC apisa sa panawagan nga ipaisol ang piniliay sa December 2023. Ang paglaro man diri ni Attorney Canya nga wala pa so far Action Rex sang mando o kon order nga nabato ng ila sining office ang sa bago nga schedule sa filing sang Certificate of Candidacy o kon COC nga ginatala na sa October 6 to 13 at 2022. Pamatayan naton si Bacolod Election Officer Attorney Katrina Trinio Canya.
Yes, kay tungod nga nag-prepare kita for the barangay and SK elections natin for December. Natapos na kita kay nag-submit na kita sa aton nga project of precinct. So as of now, aton nga total registered voters is 330,621. 330621. Yes. Oo. So subukan na sa mga preparation pending sining approval sang bill nga mapospone ng election attorney. Nagasunod kita sa calendar of activities nga na in place na ina siya, and then sa subong nag-prepare kita for the filing sa aton nga COC. May changes sa schedule, attorney? So far wala pa kita may nabaton nga changes o kung bag-o nga mga schedule sa aton nga mga activities naton, except of course lang sa aton nga posting sa aton nga list of voters naton because na delay kay tungod nga may ara kita kung kaisa may mga instances may mga technical issues sa aton nga system, so na delay ang aton nga approval, and then ang masunod kita sa calendar of activities with respect sa filing sang COC naton. Sa total voters sa portion gilamang sang interview naton kay Bacolod Election Officer Attorney Katrina Trinyo Kanya. Update ka balita gikan Bacolod City Hall ang ka-action niyo. Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat ginaksyon na Dale Salazar. Balita gikan sa Bacolod City Government Center. Aksyon artay hupon sa Kapitolyo. Standbyan ay sa mga kaaksyon ta. Aring paragid sa inyo ho. Ginaproblema mo balang mataas nga blood sugar level. Magditex 500 capsule na kita. May ampalaya extract nga bugana sa Charantin nga makabulig sa This is My Life. This is My Life. Ang tagsakatawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsakatawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kung pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antopina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gidmani ang napatay ni katingkalamo sa mga pasunib. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Binaluhan ay tiro sa mga katapos ang PDEA kag PNP. Laro ni nga misencounter gini. Apat ka mga persona napatay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Soup. Tapos ang balita ni Aksyon na Dale Salazar. Kadtuan tanang balita ni Aksyon na Artay Hopon sa Bacolod or sa Kapitolyo Provincial. Stability sa presyo sang refined sugar o ginapaabot na gidman suno kay Congressman Dino Yulo sa ikalimang distrito sang probinsya.
Yaring kaundan sang balita upod na kay Action Art Tayhopon. Action Art. Pinapaabot na gilman ang sumeksa ni Congressman Atty. Dino Yulo sa 5th Distrito ang pag-abot sa punto na mayroon na sang stability hindi lamang supply kundi pati na ang presyo no kapinta sa refined sugar diri sa Negros kag sa Bilogman nga pusod Pilipinas bilang reaksyon ni Yulo kasunod sa ginaprayag sa SRA angot niya sa ginalantaw nila nga by next month at least pagi man sa dugang pagid nga ma-importation kag kumo nagdagaling na gid man sugong kay mugasa na gid man sunod diri kay Atty. Dino Yulo tinayara na sa nga tiempo para sa pagproseso sa refined sugar. Dugang diri ni Luti amo ni sa first time gani ko ng tawon to sa history diri sa Pilipinas nga disintro kag teleskopyo ang magirehimo sa nga pila ka mga opisyal dira sa Sugar Regulatory Administration. Amo man ang rason kung nga at least ang inaktibo ang karon nga administrasyon sa paghatag sa mandato kag sumang instruction na kinahanglan mahatagan gid na proteksyon di lamang ang mga millers, di lamang ang mga planters kundi pati na ang mga consumers nga mo ang nagapanguna nga prioridad man sa gobyerno nasyonal. Di mayon yung indikasyon sa iya kay Yulo at least ang pagtrabaho sa mga panibagong mga opisyal sa SRA mayara na sa makitaan na update kag development. Yaring parehag sa Congressman sa 5th Distrito Atty. Dino Yulo. Amo ng projection sang SRA no sa pagbasa nakon siguro in about 3 to 4 weeks time no. No nga amo na of course masyado na kanakusan dali naton so ang mga sentral naton would have enough feedstock no para mag-refine na action no as a matter of fact inang sa subong duwa na kabilog aton nga mga major refineries ang nag-online na. Okay. So this will help no sa aton nga supply side. Ang siguro ini sa maragtas ng industriya sa Kalamay nga ang aton nga mga members ang ados kinateleskopyo hindi lamang dira sa probinsya sa Negros Occidental kundi sa buong Pilipinas hasta sa pinakataas nga panalgan sa atong gobyerno no. So I think para sa ila no na magpa-deliver kang magpakita hindi lamang sa aton sa Negros kundi sa buong Pilipinas. Ang walang parehag ni Congressman Atty. Dino Yulo, may reaksyon na sa Action Rex kamayara sa proposal from PCCI sa National Philippine Chamber of Commerce and Industry nga kung na mahimo mayara sa representative na sila sa Sugar Board sining Congressman Yulo singa okay man na welcome development na siya pero dapat gina-welcome niya ang proposal pero dapat may pagtuon sa gusto kay ti ang nag-compose niya Sugar Regulatory Administration ng mga representative nila millers, planters na ti para gidiya sa dala na ang mga consumer. So silingatun anay Mario kung bala i-aprobahan kag include sila bilang member sa SRA sa Palabuton. Ang balita tagikan sa provincial capital, bulog na dulong sa inyo sa Life Extension Supervisor, nakapasiguro kung makalikaw kita sa... Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Taon sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Ayos, salamat kin Action Art Tayhopon, Action na Jandia sa Nukpo, standby ay sa balita gikan sa Nukpo, no? Sa mga kaksyon ta, car aircon cleaning system, no? Balo ka ang car air. This is my life. This is my life. Ang tagsakatawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsakatawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life.
magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma. Sang sila City ginpasidunggano sang Civil Service Commission kag pinaka-latest update to talisay PNP ginatagan isa ka bulan para makomplitong investigasyon sa kamatayon sang ginaligar isa ka bugaw. Yari ang kaundan sang balita ni Aksyon na John Diaz sa Nukpo. Aksyon John. Action Rex, September 19, sa Gintagwasang Civil Service Commission Regional Office 6 ang listahan sa mga regional winners para sa 2022 Search for Outstanding Government Workers. Kay sa Action Rex, amuni ang hepe sang Silay City PNP nga si Police Lieutenant Colonel Mark Anthony Daruca. Si Daruca Action Rex ang nagsahanon nga police personnel nga ara kung din kalakip abi sa mga listahan sa mga baton sang Dangal ng Bayan Award gikan man sa Civil Service Commission Region 6 among sa mga outstanding government workers of Western Visayas Section Rex. So Rodrigo Daruca malusat inlikdan ng mga binulan sang Police Regional Office 6 nga siya ang ginominate sang mga kapulisan sa Western Visayas para siniman nga pasidungog ang Rex. So Rodrigo Daruca sang time pa actually ni Police Brigadier General Flynn Dungbo ang Sato Regional Director sa Bureau 6 ang ginpasa ang iya nomination dra sa may Civil Service Commission. O galing ibang mga detalye at kagkaundan sa nomination action Rex wala sa nakaibalo kay wala gid saya sang may arabi personal ni nga kontribusyon sa pagpreparar sa mga form kag sa mga kaundan para manigibasihan nga pilion siya bilang isa sa mga regional winners sang iniitandangan ng Bayan Award Action Rex. So napadrik kay Daruca ang iya lang gid ibaluan nga mga parameters nga ginbasihan diri sang Civil Service Commission ang iya kontribusyon sa pagpabilis sang peace and order, safety and security sa Western Visayas bilang isa ka pulis kay ti ka madumduman padamo man sa mga pwesto nga servisyohan ining si Daruca Action Rex anti siya nga ginsaylo diri sa Silay City PNP ini siya ang nagpadalagad o kanang pangalagad din ng team leader sa Regional Drug Enforcement Unit sang Pro 6 Action Rex nga sa tiyempo pertigid damo kagkadalag ko sa mga illegal nga droga nga na-recover dari man sa may Western Visayas. Lalabot sa natidamo naman sa mga units nga gin-assignan ining si Daruca Action Rex. So dito tanan ni mga programs and accomplishments ang gingamit bilang basihan agud nga siya ang makakuha sining dangal ng Bayan Award. Mayara man actually sa mga individual category pero ni mga private individual naman ini. Kung basihan nato niya gani ang listahan abay sa mga awardee mayara man Action Rex from Negros pero kalabanan gid kun individual do si Daruca gid no sa police naman nga bahin sa group ang Women's and Children Protection Desk sang Iloilo ya galing tuya amo ning nakadaog ko na police nga naman ang ato na paghahambalan damo pa gid may mga taga Negros man taga Department of Education may taga DSWD man Action Rex and may ibang pa gid mga sektor nga ginatagan sang kaangay nga pasidungog yaring pagpasalamat ni Police Lieutenant Colonel Mark Anthony Daruca. As the loan awardee sa civil service, I am very happy and elated with the recognition nga nahatag sa civil service act for all the accomplishment that I have done for the past 3 years. Yes, sir. Sino nag-nominate sa imo, sir? I think sa regional office na siya ang nomination emanate that time pa ni Brigadier General Dongbo. Okay. Yes, sir. I was informed. Actually, si Police Lieutenant Colonel Mark Anthony Daruca ang hepe sa Silay City PNP kaya na siyang isa sa mga awardee
ng Civil Service Commission. Sa iwan pa nga balita, ginbalikan naton ining kaso sa isa ka bugaw nga nasakwan na lamang nga ginpugutan sang ulo kagang iya nga ulo ginahalid sa dalan samtang yalawas man do gintrupay-gadigad pa sa mga suspect. Action Rex ini nasakwan sang Sabado sang gabi dira sa area sang Grado 2 sakop sang Barangay Zone 16 sa nasyonal naman sang Talisay. Sunod rin kay Police Lieutenant Jodis Catalogo nga kung basiyan ang statement sang Police Regional Office 6 luyag-ila nga mapadasigid ang investigasyon. Dason kung naging-direct sang NOCPO ang mando sa Talisay City PNP nga padasigon nila ang pag-usisa sa sininga krimen. Kay kung madumduman mo Action Rex, kung natabo sang Sabado, September 17, pilano, 1, 2, 3, 4 na kadlaw subong, dahil pag isang konkreto ng investigasyon, naging pagwa ang Talisay City PNP sa kung ano ng lakat sang kaso ngayon ni Action Rex. Kaya madiri sang NOCPO, naunang ilagi naman do subong sa Talisay City PNP, ngay pagwa na nila kung ano man ang mga impormasyon nga ilang na tripon, kung wala may mga case conference, agad man sila nga ginpatigayon para masalagad ang publiko kaya di magtugas ang madugay nga kangawa sa paminsaron sang publiko. Action Rex. Kaya madiri ni Catalogo, samtang dugay nga wala diri sang kasanagan ning kaso do mismo ang ang publiko amo ning nakulbaan kay timakod mo gid pugutan niya sang ulo ining lalaki kay hindi do wala pa gid lang subong kuno gid ang motibo sa likod sa nga krimen. Pero minado diri si Catalogo nga ginadaan sa ring police mga 1 month after sang crime to complete the investigation. Pero tiyan sa mas madaling nga panahon dapat napasaka ng kaso. Kaya kung mamatian ng Pro-6, gusto nila immediate action, immediate solution, kagti mapakita lamang ina kung may napasakaan ng kaso nga suspetsado sa likod sa nga krimen. Kung di pamangkot natin si Catalogo, anong reaksyon niya sa hambal sang taga-BCPO nga posible isa lang ang suspect sa likod ng pagpatay sa kay Mario Demetrio dira sa may syudad sang Talisay, ang matuloy pugutan sang ulo, kagit kay Jovelyn Mahinay, na nasapan patay sa Barangay Elhis. Ang bariyati statement niya ka BCPO, hindi nila ma-confirm subong, kaya bal nila do lain ang ila subong nga ginatutukan nga investigasyon. Pero sa oras, kung may rekomendasyon ang scene of the crime operator Consoco na nagasiling nga ang mag-initiate ng investigation, mas maayo ko ng BCPO, si basiya nila Action Rex kung anong maging gwa sa investigasyon sa Kapulisan diri sa Bacolod City. Pero subong, naging mo sila sa ilang separate investigation, kaya kaya budlayan sila, wala pa sila kuno sang saksi, plus ginaayo nila ang kooperasyon sa pamilya ni Mario Demetrio na magbulig mismo sa ila kay parang informasyon mas mapos nga ilang natipon Action Rex, labi na silang brutal nga pagpatay sa siniman nga bugaw. Yari si Police Lieutenant Jodis Catalogo ang spokesperson sa NOCPO. The concern of NOCPO is to press to see to it that the case there is that sang na-recover ng lawas, gina-consider na natin nga nahimo sang Talisay ang obligation as to the founded body case. That ang next step sang Talisay is to turn over the case. Actually, the case folder will be turned over to Bacolod City, hence do ang ito ang origin of the case. Now, ang usually na maging natin, the general mandate natin to solve the crime is that we will have also in much shorter time dapat i-file natin ang kaso, at least hindi siya ma-delay, and also we can serve justice to the victim and to the what it calls this to the late sa mga not surviving heirs man o sa mga pamilya man natin. Amo na taning aton gina-consider nga amo na ang pinaka-frame at the same time the most ideal supposed to. But in consideration also, I would like to for the information already that the run of the case is based on the materiality that ang aton nga makita along the conducted investigation. First is that if there is a witnesses to prove na may natabo mga nga abduction before the incident that happened. So ay sama na ka-material nga ginalantaw naton. And we cannot file a case if the family is also hesitant to file a case. Among ginang problema. And somehow we cannot file a case if there were none or wala sang ma-witness to prove the case against to whom. Pagkapos establish naton kung sino ang aton mga suspetsado. So we cannot file a case kung wala ta suspetsado. Amo na sa aton ginulantaw na ma-constrain. Actually, State Police Lieutenant Jodis Catalogo, ng spokesperson sa NOCPO,
Sige lang, sunod pa ning kaso kay sa Subong. Buhat pagid sang mga update ang Talisay City PNP. Buhat singanta karon na. Kaya ginatry naton contact sila. Though buhat pagid bukas ang ilang linya Action Rex. Buhat naman sila blas sa plus target siguro no on anong natabo sini kag anong ila latest nga update kag investigasyon sa nga kaso Action Rex. Ibantay rin yung mga pagkitanok po, bantayan sa itong ka-action dari sa Plaka News and Public Affairs Program sa Action Radio Bacolod. Balita gikan sa NOC po ang ka-action nyo. Action John Diaz, una sa balita na sa Action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balita kailangan mong malaman sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo. Sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kinaksyon na John Diaz. Balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Standby anay aksyon na Eric Magbanwa. Balita gikan sa Bacolod City Police Office. Kag to sila nga mga out of town reporters. No? May tisi anay. Kulang balang imo sila nga lawasang vitamin C. Kinanglan talang mag-may tisi kita. Alkaline base nga vitamin C tumaruntad lang. Pasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nagaabot kita diri sa Purok Kalubihan Dos no, sa Barangay Mailom. We understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa periodos ng mga activities. So nagapasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo no. Pasalamat man kita kay Kapitan Ike Torres sa mga katapo sa Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga. Kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kun ano aton nga ma-share sa aton nga pumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa syudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayuon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. Mga ano nga wala kwarta para magpa-check up. Nagano kami libre sila nga check up diri hatag nga mga bulong kag vitamin sa mga bata man naman damo gid salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radyo Bacolod sa sining nga aktibidad ang katapo sang Bago City Health Office gikan man sa ila local government unit sa pagpangunan ni Mayor Nicolas Yulo. Kaupod man ang Barangay Council sang Barangay Mailom sa syudad sang Bago. So, una nagapasalamat ako sa Aksyon Radio nga naghatag sini sang isa ka programa nga medical mission kag nagapasalamat dito sa dako sa kaya ang Corman Boy Duran sa ilan ni Ma'am Dorel kag sa team sa Aksyon Radio. And dako na ni nga bulig para sa akong barangay kag sa tawo sang Purok Kalubihan Dos sa paghatag sang libre nga bulong. So kami nga mga barangay officials nagapasalamat man sa tanan nga mga doctors, sa midwife, DSW nga naghatag man sang ila oras sa pag atipan sang akong mga tao. So again, mga agakag madamog ini salamat. Ako gali si Chidoro RP Jr. SK Kagawad sa Barangay Mailom. Nagapasalamat ko sa ini nga medical mission nga natabo sa subong sa
diri nga purok kay syempre damo gid ang kakinahanglan sang mga amo din nga limuon or hilikoton kag pagpasalamat dito ay nga nakabulig kamo di sa amo lang sila. Regarding sa Action Radio Bacolod, pasalamat kami sa PM na ginatag sa among paghatag sa medical mission diri sa Purok Kalubihan 2 nga salamat kami nga yung patigayan ng mga activity together man sa among CHO kag sa among mga barangay council. Ako si SK Chairman Clerk de la Peña nagpasalamat kid sa Action Radio Bacolod. Nagapasalig naman ang Aksyon Radio Bacolod nga magabadayon sa pagdulong sa mga balita nga patas, balanse, matuod, kag may basihan. Kabay pa nga magapadayon man kamo sa pagsuporta sa istasyon nga madugay na napamatud-an nga may ikasarang sa pagdulong sang kalidad nga serbisyo sa kahanginan kag sa komunidad. Subong man, inyo buligan sa pagpangamuyo nga magapadayon ang amon advokasya sa pagdulong sang maayo nga serbisyo publiko. Mayong aga sa liwat, no, nagapasalamat ako sa tanan nga mga staff nga naghatag sa amon sa mga bulong. Ako gali si Alma Donato Banguyo, taga Puro Kamutihan 2. Labaw sa tanan kay Kapitan Ay, sa iyang mga ka-open ng mga opisyalis, kag sa tanan nga mga doktor nga rin napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa liwat may mga napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa liwat may ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radio Bacolod nga ang pagbulig, hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nag-abot kita diri sa Purok Kalubihan 2, no, sa Barangay Mailon. We understand nga daw talagsala na din sa kaan nga lugar sa periyos ni nga mga activities. So nagpasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo, no. Pasalamat man kita kay Kapitan Ay Torres sa mga katapos sang Bago City Health Office sa lokal pumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga. Kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kun ano aton nga ma-share sa aton nga mapumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa syudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayuon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radio Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. Mga nga wala kwarta para magpa-check up. Nagano kami libre sila nga check up diri hatag ang mga bulong kag vitamins sa mga bata. Man damo salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radio Bacolod sa sining nga aktibidad ang katapo sang Bago City Health Office gikan man sa ilang local government unit sa pagpanguna ni Mayor Nicolas Yulo. Kaupod man ang Barangay Council sang Barangay Mailom sa syudad sang Bago. So una nagapasalamat ako sa Aksyon Radio nga naghatag sini sang isa ka programa nga medical mission kag nagapasalamat dito sa dako sa kaya ang Corman Boy Duran sa ilan ni Ma'am Dorel kag sa team ng Aksyon Radio. And dako na ni nga bulig para sa akong barangay kag sa tawo sang Purok Kalubihan 2 sa paghatag sang libre nga bulong. So kami nga mga barangay officials nagapasalamat man sa tanan nga mga doctors, sa midwife, DFW,
nga naghatag man sang ila oras sa pag atipan sang akon mga tao. So again, yung agakag madamog ini. Salamat. Ako gali si Chidoro RP Jr. SK Kagawad sa Barangay Mailom. Nagapasalamat ko sa ini nga medical mission nga natabo sa subong sa diri nga purok kay syempre damo gid ang kakinahanglan sang mga amo nga limuon or hilikoton kag pagapasalamat gid ko ay nga nakabulig kamo sa amon. Amo lang yan sila. Regarding sa Action Radio Bacolod, pasalamat kami sa LTO nga ginatag sa amon paghatag sa medical mission diri sa Purok Kalubihan Dos. Salamat nito nga patigayan ng inyong activity together man sa amon nga CHO kag sa amon nga barangay council. Ako si SK Chairman Clerk de la Peña, nagpasalamat kid sa Action Radio Bacolod. Nagapasalig naman ang Aksyon Radio Bacolod nga magabadayon sa pagdulong sa mga balita nga patas, balanse, matuod, kag may basihan. Kabay pa nga magapadayon man kamo sa pagsuporta sa istasyon nga madugay na napamatud-an nga may ikasarang sa pagdulong sang kalidad nga serbisyo sa kahanginan kag sa komunidad. Subong man, inyo buligan sa pagpangamuyo nga magapadayon ang amon advokasya sa pagdulong sang maayo nga serbisyo publiko. Mayong aga sa liwat, no, nagapasalamat ako sa tanan nga mga staff nga naghatag sa amon sa mga bulong. Ako gali si Alma Donato Banguyo, taga Purok Kalubihan Dos. Dabaw sa tanan kay Kapitan Ay, sa iyang mga kaupo ng mga opisyalis, kag sa tanan nga mga doktor nga rin napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa liwat may mga napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa liwat may Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radio Bacolod nga ang pagbulig, hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nagaabot kita diri sa Purok Kalubihan Dos, no, sa Barangay Mailom. We understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa ang periodos ning mga activities. So nagapasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo, no. Pasalamat man kita kay Kapitan Ay Torres sa mga katapo sa Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga. Kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kun ano aton nga ma-share sa aton nga mapumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa syudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayoon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radio Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. Mga nga wala kwarta para magpa-check up. Nagano kami libre sila nga check up diri hatag nga mga bulong kag vitamin sa mga bata. Amo naman damo gid salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radio Bacolod sa sininga aktibidad ang katapo sang Bago City Health Office gikan man sa ilang local government unit sa pagpanguna ni Mayor Nicolas Yulo. Kaupod man ang Barangay Council sang Barangay Mailom sa syudad sang Bago. So una nagapasalamat ako sa Aksyon Radio nga naghatag sini sang isa ka programa nga medical mission kag nagapasalamat dito sa dako sa kaya ang Corman Boy Duran sa ilan ni Ma'am Dorel kag sa team sa Aksyon Radio.
And dako na ni nga bulig para sa akong barangay kag sa tawo sang Purok Kalubihan 2 sa paghatag sang libre nga bulong. So kami nga mga barangay officials nagapasalamat man sa tanan nga mga doctors, sa midwife, DFW nga naghatag man sang ila oras sa atipan sang akong mga tao. So again, mayong agakag madamo gid salamat. Ako gali si Chidoro RP Jr. SK Kagawad sa Barangay Mailong. Nagapasalamat ko sa ini nga medical mission nga natabo subong sa diri nga Purok kay syempre damo gid ang kakinahanglan sang mga amuli nga limuon or hilikoton kag pagapasalamat gid ko ay nga nakabulig kamo di sa amon. Amo lang gyapon sila. Regarding sa Action Radio Bacolod, pasalamat ni kini sa PN nga ginatag sa amon hatag sang medical mission diri sa Purok Kalubihan 2 nga salamat nito nga impatigayon ang mga activity together man sa among CHO kag sa among mga barangay council. Ako si SK Chairman Clerk de la Peña nagpasalamat kid sa Action Radio Bacolod. Nagapasalig naman ang Aksyon Radio Bacolod nga magabadayon sa pagdulong sa mga balita nga patas, balanse, matuod, kag may basihan. Kabay pa nga magapadayon man kamo sa pagsuporta sa istasyon nga madugay na napamatud-an nga may ikasarang sa pagdulong sang kalidad nga serbisyo sa kahanginan kag sa komunidad. Subong man inyo buligan sa pagpangamuyo nga magapadayon ang amon advokasya sa pagdulong sang maayo nga serbisyo publiko. Mayong aga sa liwat no, nagapasalamat ako sa tanan nga mga staff nga naghatag sa amon sa mga bulong. Ako gali si Alma Donato Banguyo, taga Purok Kamutihan 2. Dabaw sa tanan kay Kapitan Ay, kung sa iyang mga ka-open ng mga opisyalis, kag sa tanan nga mga doktor nga rin napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin dito. Sa liwat may aga. Napasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin dito. Sa liwat may Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radio Bacolod nga ang pagbulig hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. Ang Aksyon Balita, Banat, Bulig. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, Banat, Bulig. Sa mga balita kailangan mong malaman sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo sa mundo ng politika, palakasan at showbiz. Lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Balik ginaw diri sa aton sining pangalagad Aksyon Radio Philippine Standard Time launa 5 ng aton oras. Daligid lang kay pasudlon tanay ang balita ni Aksyon na Eric Magbanwa sa Bacolod City Police Office. Ini may kang tanan sa BCPO mag-concentrate sa pagpanakop sang bukis durante nga wala sang solusyon nga nahambalan sa operasyon sang STL sa tunga sang syudad kag sang Philippine Charity Sweepstakes Office. Yari ang countdown sang balita ni Aksyon na Eric Magbanwa sa BCPO. Aksyon na Rex. Yes, Aksyon Rex. Happy birthday, no? Wow, happy birthday. Dali na lang to eh. Ha? Dali na lang. Ati, madayon ginasaguro. Ayo di purma. Hindi niya pwede nga hindi madayon. Oo Amo man lang kay isang kalipayan ta mo. Oo, nga na dugangan naman ta sa isa ka kuri. Laban eh. Ang importante ang happy Oo Happy nga may ara, birthday? no? Oh, happy nga may birthday. Ayo di purma. Happy nga may ara.
Ti ambot kung mayara sila. Ayun. Mayara ginaguro. Ti ambot lang. Ingagaw kay may apat pa kadlaw. Ingagaw kay may apat pa kadlaw. Daw barter eh. Kayo di porma. Amo na tatirata. Oo, gani. Basi may palakas kabot na nga birthday gift kay Action Rex sa mata-mata na, no? Perti mata-mata. Impose ang katawad sa September 25 ah. Sunday na, no? Sunday? Sunday na. Domingo, ti timing ina, no? Wala kita sang duty, no? Laban eh. Oo, kay parinunod na pare, nga na pare. Ayo di porma. Wala na pagpamati doon, way saga pabatsyag. Way saga pabatsyag. No, si Kagawa Jopre, si Kapchad. Way man ga pabatsyag subong. Way pa man subong guro. Guro ga pamati lang sila. Basi tason guro nga manadlaw mapabatsyag na sila. Laban. Basi silang Rex. Na. Bo mga ko Ara na. Kwaan na. Laban. Kay Boss Joseph na. Si Boss Joseph na lapit-lapit na sa aton di. Gani man. Naman ang tirada da. Nawag man lang sa telepono natural ni siya Action Rex. Arina. Kwaan na. Ay, perti. Amo na tayo tirada. Ay, sige lang. Sige lang, amugid na. Ang live Action Rex. Basi may harapan na. Ang nagpakwanda, yung mata-mata, nagdaan kay Timprano. Laban. Timprano pa. Ayo di porma. Apat pa. Kaadlaw. Damo fire truck kuno pakadto sa Concepcion Talisay. Ati ba kung may parada? Talisay? Oo, basta may parada. Wala ka paluya. Pa-check ta kay Action Alvin Graba. Si Action Alvin Graba ng katapat na. Ikaw danay palarga, Talisay kuno pakadto sa Concepcion no, siling ni Brian Albert, damo fire truck. Sige. Ano na si Action Alvin Graba? Gani. Aratsada kang maranggada na sa dugay-dugay. Din sa arada sa? Rasa guro sa likod kay Arekos Piak. Okay. I-chat na sa. Para nga mangin alerto siya. Alerto siya. Saan way na unod ang bulsa ya? Alerto na sa iya? Ate kay wasa mahimo kay part pa. Alaban. Ayo di porma. Dugay-dugay pa nga ton nga talaklaron. Dugay-dugay pa. Mga sa pagkikasimana. Laban. Kag makayuhom na kita sang matamis. Sa likod sang kapait. Si Dindo Arroyo gali naging aresto. Cyber crime law ang iya sinina commit gali nga sa lao. Kilala mo si Dindo Arroyo? Ramos na kilala ko ya. Dindo Ramos. Ang upunta bala? Ang upunta nga aktor. Si Dindo Arroyo bala? Ate hindi mo na wilnon sa hindi ko kilala. Sa probinsyano. Siya? Nadakpan to sa kay sa din sa dakpan man sa Binyan City. Ikaw dugay na guro kaso ya? Dugay-dugay na ni. Republic Act 10175, no? About 2 counts pa. Ati, kaya niya man na guro magpensa. Gani man. Bilabol man na guro kaso ya? Ati, bahala sa kabuhi da. Ayo di porma. Parinte mo na. Parinte tayo, hindi man tayo artista. Sa TV, di sa radyo tayo ang artista, no? Labante. Ano na eh? Ati, daw galigin mga ni ulo ni Colonel Thomas Joseph Artemeng ato City Director ni kay ang syudad nagmando sa ila nga dakpon ang operation sang STL kay wala franchise ni sa Bacolod. Tuway sa parayag niya sang STL nga may franchise sila, ipanugutan sila sang PCSO Action Rex. Sila ni Colonel Marter, i-refer ni sa ilang legal counsel. Pero ang isa sa mga solusyon, ano nga imuon ni Colonel Marter for the meantime, konsentrahan niya ang operation sang Bukis dili sa mga syudad sa Bacolod. Di na lang nagapataya yung
kakuha sang resulta sa STL pero wala gina-remit sa STL office kundi gina-remit sa individual nga financier sang Bukis Action Rex. Sila ni Colonel Martin Rodrigo Ruana sila magka-concentrate kag ang kutob sang wala sang ID kag wala nagasuksok uniform nga iya sang PCSO nagapapaya sa STL amoy na matakpal mando niya Action Rex nga takpon ini ang mga persona kay di pagtawag naton sa iya kay nasang temprano pa nagapatigayon kay sa konferensya sa iya sining mga COP parte sining operation sang STL diri sa may siyudad sang Bacolod. Pamatian ta si Colonel Martin sa iya sining dugang nga pahayag. Because sa STL siya, no? Kami gina-istoryahan, manamon di sa buong sa Command Conference, may request mading city, makandak operations against STL, kami kuno illegal. Ang STL man, nagpadala man di sa amon letter, illegal man sila kuno. So, amon ni gina-estudyohan man, kung anong katamahimon eh. But in the meantime, mga amon operations there is more on Bukis. Yung Bukis balaya nga, wala yung gina-commit sa STL. But we will refer this to our legal also, no? Kung anong ato mo sinimatan ako tanong kung ano kitang problema siya. So kamo sir, hindi ka mo decide kung hindi ang posto ang syudad o kung ang STL PCSO? Yes, so may mga letter man sila din padala ang STL authorizing them to operate also in Bacolod City and according sa city nga wala man sila pumaparansay. So munang ginatudya namon diri but muna siling ko in the meantime nga panakop man kami sa Bukis nga STL. Masiling ka sir Bukis nga STL, wala niya ginarimit sa STL gidya? Yes, so muna nga muna ginapokusan na wala ID, wala uniform, kulang sa iya requirement na managpataya. Pero may solusyon to sir, hopefully may ara ka mong i-come up ining adlaw? Wala pa po sir kabalo kay hindi man kami nag-obra sang layusin nito kasi sunod lang ta. Ang STL may padala man din approve man sa PCSO, mo man natin yung natutukan man naman. So amo na hindi ka mo ka-decide which is which ni kundi ni ang siling naton hosto but ang inyo na sa mo siya mag-concentrate ka mo sir sa more on Bukis operation na lang. Yes sir, amo gina sir. Aksyon sa Bacolod City Director Police Colonel Thomas C. Parter sa isyo sang STL. Ang inyong kaksyon sa Bacolod City Police Office, ako naman sa Aksyon na rin pagpalang report una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kinaksyon na Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office. Kadtuan taning balita ni aksyon no Roger Gotib. Escalante City PNP ho, ginahulat na lang ang pamilya sang negosyante nga babayi ito blang ginluthang patay to agud nga mapasaka ng kaso nga murder. Yari ang countdown sang balita upod na kay aksyon Roger Gotib. Aksyon Roger. Action Rex, sinapaabot na lamang sa kapulisan sa siyudad sang Escalante ang pamilya sang biktima sa negosyante nga babayi. Sa diin at to balang gin-biktima man sa papaluthang gisulod gid sa iya sining tindahan sa bahin sang barangay dyan ay siyudad sang Escalante. Madumduman nga gintiro mga lasutsuntak na sang gabi sa tong tinirikdan nga simana Huwebes kadlaw sa may Purok Mabilaligod barangay dyan ay sa mga siyudad si Josephine Matos, si Baltasar, 57 anyos si edad nga naganegosyo sang karne. Kaga inisya ang ginsulod gid kagin luthang gamit ang ginapatihan caliber 45 pistol. Sunod sa kay Police Major Jake Varela, ang OIC Chief of Police ang Escalante City PNP. So for sure, wala pa ka anong paminda ito sa kaso. Tungod ang patada sa aglibong. So nag-start lang ng mga pamilya na after na siguro sa lubong sa mga isikutan ng kaso. Pagkatapos sa sining lubong, ready naman ang kapulisan tungod kay may ara na nag-volunteer man sa may executive libet nga witness kay sunod sa kapulisan di pa lang mapahayag man ang pangalan sang suspitsado apang ini ang identify na. Report gikan diri sa may Norte Camarga Provincia sa Negros Occidental para sa aton sining mga kaksyon nga mahilig magkape. Ang live extension. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name,
age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas Nasa tamang balita, nasa tamang serbisyo. Thank you! Salamat gidakson na Roger Go Team nalabutan sa Sireno. Ay, perte. Sige. Thank you gidakson Roger Go Team sa balita gikan sa syudad sang Cadiz, no? Dire kita anay ho. Life extension na vitamin D3 mga kaaksyon, no? Balukang life extension. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Ari amo na po nang si mama wala di atos na Bacolod. Sa akong birthday gani maabot ako nang sa balay. Pero Tanang balita ni Aksyon Nelson Patinio sa area sang San Carlos. Ini may kang tanan sa suspect bala sa masubray sa kagatos kalibong balorho sang ginadumilian nga droga. I-inquest na subong adlaw dito sa among syudad. Sa detalye sining balita, we have Aksyon Nelson Patinio. Aksyon Nelson. Gininquest karon nga adlaw Action Rex ang suspetsado nga nadakpan sa kapulisan sa isa ka drug bypass operation sa pagpamuno ni Police Lieutenant Rodney Sarona sa San Carlos Police. Ang ginakabig isa ka street level individual sang Iligan Street, Barangay 6 sa mga syudad kahapon sang hapon Setyembre 20. Kapin sa isa ka gatos ka libo nga balor sang mga ginadudahan nga illegal nga droga ang ginasuspitsyuhan Shabu nakuha sa kay Jun Mark Lobreno, 34 anyos ang among syudad. Naglabot sa 54 ka mga bagagmay nga sasi sang ginadudahan Shabu nakuha sa iya kalakip ang drug bypass money nga 600 pesos kag mga drug paraphernalias. Naglabot naman sa 14.8 ka gramo ang kabugaton Action Rex sang nasambit nga illegal nga droga. Sa karon nakahunong sa custodial facilities ang suspitsado sa San Carlos PNP. Report gikan sa siyudad sang San Carlos, kaaksyon niya Nelson Patinio na sa balita na sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Nasa tamang balita, nasa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gidakson Nelson Patinio. Balita gikan sa San Carlos City sa Banwasang Binalbagan upod kay Aksyon Vidya Pasible ginpili sang Provincial Environment and Management Office o KONPIMO agod nga manginvinyo para sa patigayunon nga International Coastal Clean Up Drive sa maabot nga Setyembre 23. Nasa tamang balita, nasa tamang serbisyo. Yaring detalye pod kay Aksyon Vidya Pasible. Aksyon Vidya.
Action Rex mangin venue sang patigayunon nga International Coastal Cleanup Drive ang Banwa sang Binalbagan sa maabot nga adlaw sang Biyernes, Setyembre 23, 2022 matapos ginpili ini sang Provincial Environment Office sang Negros Occidental. Suno sa kay Cesar Gayem ang Municipal Environment Officer sang Binalbagan, ginpili sang PEMO ang Binalbagan ang gudmangin venue sa nasambit nga aktibidad kag ini ang pagpatigayunon sa duha ka mga coastal barangay sang Banwa kaangay isang barangay Canmoros kag barangay Inclaro. Dugang panigayem ginalauman nga magapakigbahin ang pila ka mga bulutuan kaangay isang Carlos Hilado Memorial State University ukon KAMSU, Binalbagan Catholic College ukon BCC, magaupod man ang People's Organization, the Civil Society kag iban pa. Ginakalipay manigayem ang pagpili isang probinsya nga mangin venue sang sining aktibidad ang Banwa sang Binalbagan. Yari Action Rex ang dugang nga pahayag isang Menro Officer sang Binalbagan. International Coastal Cleanup sa duwa namon ka coastal barangay. Inclaro in Canmoros. So, okay. In line sila sa aton in line sila sa aton celebration sa aton International Coastal very held ang aton very held sa Binalbagan. Ngayon ang PEMO very held sa Binalbagan siya. Sir, sino ni initiative, sir, ang ining activity? Ang pangpansari ang activity ni Kwan yan isang Provincial Environment and Management Office inadap namon. Okay. To celebrate sa international coastal cleanup. Sir, collaboration, sir, ang program ng coastal cleanup sa Binalbagan, collaboration isang provincial government and sa opisina sa PEMO, then ang municipality of Binalbagan and sa opisina sa Minro, Municipal Environment and Natural Resource Office. Nabatian si Mr. Cesar Gayem sa interview sang Aksyon Radio. Ini ang inyo ka-aksyon sa Quinto Distrito, Aksyon VJ Apasible. Una sa balitaw na sa Aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Ayos, salamat kinaksyon na VJ Apasible sa balita gikan sa Banwa sang Binalbagan. No? Makabulig sa constipation, balukang constipation na muli sang Iloilo, isang tanan nga mga diseases, mga kaaksyon. No? Ari gina-rekomendar. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless.
Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langko. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhin, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsige complain, bali instead nga mag-complain, bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iba yung mga bata man nga mas need na, pero kamo lang blessed kamo kami amo kamo na naging hatag sang God. Sa nga mga ayo sa ginubakal silpon kay ini ko pasensya na biri ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man at sige lang pang kay basta kaluyan mangita kan ta ideya nga makasilpon mo ko di ko sing ihi nabatian ang sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic di mo na ginhalay ko sa katulod gid ko nag-intra. Di nagsiling pa sa gana niya basi hindi magupang malawagan kay kadamo man si maintra. Ko try lang kay basi kaloyan si Marga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya. Kaya mo na guro sir, madamo kay salamat sa inyo nga duha muna kay Jan Diaz. Kag sa tanan gina-invite ko lang no. Kabay ka kaloyan si Marga Diyos magpadayon ang inyong programa kay hindi lang si Leonagres Laparan ng mabuligan. Ang iba nga kinanglan man kung magapadayon ng inyong promo, basi sila naman ang malabagan sa Madason. Kapasalamat ko sa Aksyon Radio kay isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa pagtuon paghatag sa paglaog. Aksyon Radio! Sa maulanong nga panahon, mga lamok nagadamo, kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangat sa dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o kon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatinira sa mga lata, goma, kagiban paggid ng mga kagamitan nga sarang maitugan o kuntugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok.
Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3. Seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gidayon sa pinakamalapit nga health center o kung ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4. Support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kung larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matap na ang pagdamos ang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kung pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5. Sustain hydration o kung mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon, agod may resistensya, batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Secure self-protection. Seek early consultation. Support vector control measures. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, la 1:33 ang aton oras sa langalang nata sa Tiyempo dari sa aton sining pangalagad, no? Sige, check ta lang ni ang parte sa may talisay, no? Kung bala may sunog nagluntad ginawa apat kuno ka fire truck tong naglabay pa Concepcion Talisay, no? Sige, karon lang dugay-dugay basi maka-time si Aksyon Zel Minardo karon dugay-dugay, no? Sa aton sining patrol. Ayo, sige, salamat gid, standby na sa This Is My Life iga sunod na sa dili gid lamang madugay upod kay Aksyon Walma Sugaton. Ako naman ang inyo si Aksyon sa kahanginan Aksyon Rex Cantong. Maayong hapon. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Inyo nabatian ang isa naman ka edisyon